Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo, wala na sang iban pa. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition ay karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 1, tuig 2021. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. 16 ka mga kandidato sa Negros Occidental kag Bacolod nag-file sang COC subong adlaw. Bag-o nga Bacolod PNP Director formal na nga nagpungko. Sa mga nagapanguna nga balita national, una nga adlaw sa filing sang COC matawhay. Dole, ginabi-abi ang labor force survey results sa bulan sang Agosto sa piyak sa mataas nga jobless rate. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita, lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Naglabot sa 15 ka mga kandidato sa Negros Occidental ang nag-file na sang ila Certificate of Candidacy sa una nga adlaw sang filing subong nga adlaw. Ini ginalakipan sang siyam ka mga magapapili bilang board member, 4 sa pagka-kongresista, 1 sa pagka-vice-gobernador kag 1 ang gobernador. May 1 ka persona nga nag-file sang COC sa pagka-vice-gobernador apang wala ginbaton sang COMELEC bangod nga kulang ang iya requirements. Pinakauna naman nga naka-file sang COC amo si incumbent 3rd District Board Member Manuel Frederico. Samtang nag-aisahano naman si Alan Arroyo ang nag-file sang COC para sa pagpapili bilang konsehal sa syudad sang Bacolod. Natalana sa Oktubre 5, mag-file si Anay Congressman Albi Benitez ang iya Certificate of Candidacy para magpapili alkalde sa Bacolod. Ini ang base sa sulat nga nabaton sa COMELEC Bacolod angot sa schedule sa pag-file ni Benitez. Ginklaro ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya, hindi kinahanglan nga mag-set ang kandidato sang ila appointment para sa pag-file sang COC. Suno kay Canya, wala ginapatuman ang appointment system sa pag-file sang COC kag first come first serve ang proseso.
Suno kay kanya, wala inisang ideya kung naupod na binites ang iya nga slate sa pag-file man sang COC sa among adlaw. Sa katapusan nga balita lokal, formal na nga nagpungko bilang bago nga Bacolod City PNP Director si Colonel Tomas Joseph Martir. Ini kasunod sang turnover of command nga ginpatagayon subong nga adlaw. Una dirigin kompirmar ni outgoing Bacolod City PNP Director Colonel Manuel Placido nga may bago na siyang assignment sa Camp Crame. Bilang bago naman nga City Director, isa sa ginhingyo ni Martir ang suporta kag kooperasyon sang pumuluyo kag iya pangunahan nga hanay sang kapulisan sa Bacolod. Si Martir sadto assign na sa Bacolod PNP, 21 anyos nang nakaligad sa di nagservice siya bilang station commander sa Police Station 2 kag 4 subong man nagpangalagad sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa mga taga Bacolod, pagpasensya nyo na ako, ari na naman, kapangayon ko sa inyo suporta at kooperasyon sa aton pagmuko as OIC. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City PNP Director Colonel Tomas Joseph Martir. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Santon Plus Gold, makabulig para sa pagpadamo sa red blood cells. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company,
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Una sa aksyon!
Kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangulang nga balita national, ginpahayag ni Commission on Election na COMELEC spokesman James Jimenez nga matauhay ang unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy sa mga magapapili sa 2022 nga eleksyon. Suro kay Jimenez, matauhay kag maayo man ang compliance sa health protocol. Hatag pa sang COMELEC spokesman, wala nagkulang ang mga poll officers sa pagpahanumdom nga ipabilin ang social distancing kag makitaan nga kalabanan sa mga nagpila ang nagsunod man sa health standards nga ginmapatuman sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Hindi na magpapili sa pagka-presidente si House Speaker Alan Peter Cayetano para sa 2022 nga eleksyon. Na desisyon na ni Cayetano nga hindi na magpapili tungod hindi na niya gusto nga makadugang pa ini sa pagkabungkag nga ginapangatubang sa karon sang pungsod sa baylo nga magbuligay ang kada isa sa panahon sang krisis. Gin-insistar niya nga para sa iya mas importante ang role mo kag mabulig ikumparar sa posisyon sa gobyerno. Nagapati ang veterano nga mamalidha nga mas makabulig siya sa sinuman nga magapungko bilang presidente sa pagtukod sang iya 5-year plan kag pagpangita sa mga bago nga ideya nga makasuporta sa masunod nga administrasyon sa post-pandemic response sa gobyerno. I really feel na kung ako'y tatakbong Pangulo, mas makaka-divide ito kaso sa makakapag-bring together. So I'd like to thank everyone who's worked so hard. We did our best. But together with the family and close supporters, hindi po tayo tatakbo bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ngayon 2022. So that po maging open din yung lines ko at sana po itong 5-year plan that we're coming up with a draft in a few days. Itong 10K ayuda, since hindi na isang presidentiable or isang tao lang ang nag-advocate, sana ito ay yakapin din at ito po ay kunin din ng iba kasi kailangan natin ng plano, no? And then lastly, yun nga, sana makapagbigay pa ako ng maraming mga bagong ideas, whether ito ay best practices around the world or iniisip din ng mga Pilipino, how to better respond sa nangyayari sa atin ngayong pandemic. Importante para kay Anay Senador kag subong Deputy Speaker Loren Legarda nga madugangan ng pondo sa mga programa nga nagahatag sa bulig pinansyal sa pigado. Ilabi na nga sila ang isa sa pinaka-naapektuhan sa pandemya. Sa pagtalakay sa budget sa DSWD sa Kongreso, ginpakigbato ni Legarda nga ang mga programa sa DSWD pareho sa Sustainable Livelihood Program kag Cash for Work Resiliency Program ang kinahanglan madugangan sa pondo. Ilabi na nga ang target beneficiaries sa mga programa amo ang mga persona kung grupo nga kalakip sa 4-piece families. Sunod sa datos, may 4.12 milyon sa pamilya ang kalakip sa 4-piece. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Kaginyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa nga mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 1, 2021. Sa liwatang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,